Kini nga project ginpadayon umpisahan ni sa nga aton nga pinalangga nga mayor sa nga start sa nga December tuig 2024. Obra ginpadayon sa nga pamunuan ni Mayor Richard Garen ang napabayaan nga hanging bridge sa daan nga administrasyon. Ginpadayon ni Mayor, ginpapag-on, ginpaliwat, nagtapos subong nasa 90%, almost 90% na nga manugtapos ang amon hanging bridge. Pag-on diya nga bridge para hanging bridge para sa pumuluyok ang barangay Uyaoy kag sa iban man nga barangay nga mag-agi sa amon nga hanging bridge sa oras nga tagululan kag tagbalaha. Mayor, madamo gid nga salamat kagabay pa padayon ang imong pagsuporta sa aton pinalangga nga Miagaw kag sa mga pumuluyo nga nasa malayo nga mga lugar. Salamat kid, Mayor.